Numero sa mga nagpositibo sa kaso ng COVID-19 sa Western Visayas, wala nagasanto sa datos ng DOH Central Office. Department of Health Region 6, nagpaathag kung nga si John Sala nakatutok eksklusibo. Apat ka adlaw na nagapabilin nga 40 makumpirmado nga kaso sa coronavirus disease 2018 sa Western Visayas apang sa datos sa Department of Health Central Office. 47 na ang kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Abril 11 pa ang pinakauli nga may nagduga nga isa nga nagpositibo. Si Western Visayas patient number 40, isa ka 44 anyos nga lalaki gikan sa distrito sang La Paz, Iloilo City. Pagklaro ni Dr. Sofia Pulmones, spokesperson for COVID-19 sa DOH-VI, ang pito nga duga nga kaso santo sa datos sang DOH Central Office ang lunsay mga taga-Western Visayas manggid apang wala subong sa rehiyon. So ara na siya sa COVID-19 tracker nato, no? So ang tatlo nga inakakaso, dito na siya yan na na detect sa various health facilities sa Luzon. Hugang pa ni Pulmones nga nakabutang sa ila records nga Western Visayas ang ila permanent address apang didto sa Luzon at Tukipan nga positibo sila sa COVID-19. So ang pito nga ini may ara nga isa halin sa Iloilo City, duha sa Iloilo Province, isa sa probinsya sa Aklan, duha sa Bacolod City, kag isa sa Negros Occidental. Ginklaro man ni Pulmones nga ang pito nga nagpositibo sa Luzon ang ipaidalom pa for verification. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala, Western Visayas.